Sa number 3, dugang nga mga mangunguma sa katubuhan kag mga trabahador sa kampo ang nagbaton sa bulig pinansal gikan sa DSWD. Sa datos ng DSWD, 7,673 ka mga magagmay nga sugarcane farmers kag workers ang nagbaton sing tig 10,325 pesos nga bulig sa idalom sang emergency cash transfer. Sa banwa sa Binalbagan, gitpatigayon ang releasing sa kada mangunguma kag farm worker nga apektado sini nga adlaw August 6. Sunod sa DSWD, may 1,596 ka target beneficiaries sa among nga banwa. Suma total, mga 16.7 million pesos ang ginpain nga pondo para sa banwa. Sunod kay Razo, sa subong nga batch, suma total sang iga-release nga pondo ang yara sa 80.5 million pesos. Nalakip na diri ang mga beneficiaries sa Moises Padilla, Isabela, San Carlos City, Don Salvador Benedicto, Cadiz City kag Sipalay City. Ginaulat Manila ang validated list para sa emergency cash transfer payout para sa mga apektado nga mangunguma sa Negros Oriental. Kinahanglan ang mga validated list kag ilang ginahaylo ang mga LGU nga padasigon ang submission sa sini nga mga listahan para masugdan ang payout. Kitungod nga nagapadayon ang validation sa kay Razo sarang magdangat sa bilyon ang ma-release nga pondo. May separate pa, farm workers. Separate pa yun. Pilang yatag sa farm Ganon din. 10,000. Kung ano, 10,325 din. Ang projection nga namin, baka umabot yan sa billion, just like what happened during the Typhoon Tino.